Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangulang nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasag Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Nagabusong nga babae nga nagpositibo sa COVID-19 nag-self-medicate patay. COVID-19 hospital bed sa Valladolid District Hospital puno na, samtang 80% naman nga puno ang sa Cadiz City. Western Visayas, ginpaidalom sa low-risk area para sa bagyo nga Julina. Ido patay matapos mapilpilan sa mga tubo nga karga sa natumba nga truck. Kag, sa Good Vibes, kilalahon ang manog batsoy sa likod sa mga kilalasadto nga mga batsoyan sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, as of August 31, 15 ang ginreport nga rabies cases sa Negros Occidental, kag isa naman sa Bacolod. Inisandig sa records sa Provincial Veterinary Office ang Negros Occidental. Ang syudad sang Himamaylan na may 3 ka kasos ng rabies. Tigduha naman ang Victorias, Cauayan, kag Pontevedra. Tig-isa ang kaso sang rabies sa Ibi Magalona, Toboso, Sagay, Kabankalan, kag Talisay, kag Silay. Sang 2020 sa kasubong nga tion, 13 ang ginreport kaso sang rabies. Paday naman ang pagbakuna sa mga ido kag sa bulan sang Agosto, 7,325 ang nadapatan sang rabies vaccine, kag 54 naman ang nakapon. Humalin Enero tubtub Agosto, 103,106 ang nabakunahan nga mga ido. Sa number 9, mga kaparian kag debutante sa simbahan katoliko sa Dumaguete City nagpatigayon sang prayer vigil agud pamatukan ang ginaplano nga reclamation project. Nagtipon kahapon ang mga kaparian sang simbahan katoliko kag mga sumilimba sa Dumaguete City upod sa iban pa nga mga grupo para magpatigayon sang prayer vigil batok sa kontrobersyal nga Smart City Reclamation Project sang LGU. Sa tunga sang maulanon nga panahon, sila nagtipon sa Rizal Boulevard kag nagpangamuyo nga hindi na pagdayonon sang syudad ang plano nga pagpatindog sa mga establishmento komersyal sa coastal area kag paghimo sini bilang isa ka Smart City. Ang proyekto ang damlag pa ginasiling nga magatuga sang pagguba sang marine life kag magaapekto man sa palangabuhian sa mga mananagat sa syudad. Magluwas sa pagpamatok sa reclamation project, kabahin man sa ginpangamuyuan sang simbahan amo ang COVID-19 situation sa syudad. Samtang sang tinalikdan nga semana, ang sanggunian panlalawigan sang Negros Oriental ang nagpasarman sang third and final reading sang ordinansa nga magakabig sang marine protected areas sa probinsya bilang reclamation free zone. Lakip na diri ang protected area sa bahin sang Dumaguete City. Ginahulat na lang sa karon ang lagda sang gobernador. Sa number 8, isa ka ido ang patay matapos nga matampukan sang tubo sang matumba ang truck. Natumba kay sang kaagahon ang truck nga may karga nga tubo matapos ini maglapaw sa highway sa barangay Antipolo, Banwas ang Pontevedra. Sunod sa PNP, nadulaan sang kontrol ang driver sang truck samtang nagapaliko gani nagrekta ini sa pihak nga lane kag nagatakilid sa balay nga yara sa kilid sang dalan. Ang hinuptanan nga German Shepherd sang pamilya nga yara sa sulod sang cage ang napatay matapos matampukan sang tubo. Na-damage man ang motorsiklo nga nagapark sa gwa sang balay. Nagwa man ang kilid nga bahin sang balay pero wala man sang may nasamaran nga persona suno sa pulis. Sa number 7, sa La Carlota City, isa ka gwardya patay matapos bunon sang yaman ka upod nga gwardya, bangod lang sang sunluganay. Patay security guard nga si Randy Mondia matapos inibunon sang yaupod man nga gwardya sang kahapon sa barangay RSB sa syudad sang La Carlota. Sunod sa kay Police Lieutenant Noli Navarro, pareho nga off-duty ang duha ka mga gwardya kag yara sa sulod sa ilang barracks sang matabo ang insidente.
Ginasundog suno sa kay Navarro sang biktima nga si Mondia ang yaupod nga si Noel Morio. Amo kun nga naghana na lang ini nga maglakat sakay sa iya nga motorsiklo. Ginpunggan suno sa pulis ni Mondia kag gintapungol si Morio. Amo kun nga nagbalos ini kag ginbuno si Mondia gamit ang sundang. Giningagaw padala ang iya sang iya nga upod kag gwardiya si Mondia sa ospital pero wala na ini makaluwas. Naaresto man sa kapulisan si Morio kag kaso nga homicide ang gipasaka kay nabatok sa iya. Sa number 6, Negros Oriental, yara sa gihapon sa GCQ with heightened restrictions samtang padayo naman ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Base sa announcement kahapon sa Malacañang, magapabilin sa General Community Quarantine with heightened restrictions ang Negros Oriental humalin Setyembre 8 tubtub 30. Masobra duha na kabulan nga napaidalom sa GCQ ang probinsya. Padayon ang pagsaka sang COVID-19 cases sa Negros Oriental, nagdangat na liwat sa 502 ang active cases matapos madugangan sang 76 ka bag-o nga kaso. Nagpagwa man sang bag-o nga executive order si Governor Roel de Gamo para numdum ang travel protocol sa mga fully vaccinated kag unvaccinated travelers. Samtang balik naman sa masobra 1,000 ang active cases sa Negros Occidental kag Bacolod City. 123 ang dugang nga kaso kahapon sa Negros Occidental nga karon may active cases nga 1,193. 77 ang dugang nga kaso sa Bacolod nga may 1,117 naman ka-active cases. Sa number 5, apat ka mga empleyado sa Panguluang Probinsyal ang nagpositibo sa COVID-19 samtang isa naman katalatapan ang gin-lockdown. Nagpositibo ang isa ka empleyado sa Information and Promotion Section rason nga ginpaidalom sa swabing sini nga adlaw ang tanan nga katapos ang amo nga talatapan. Sirado ang opisina kag magadepende naman sa mga resulta sang swab test ang liwat nga pagbukas sini. Nagpositibo man sa virus ang 3 ka mga himata sang natungdan nga empleyado. Sunod kay Provincial Administrator Efrando Diaz, ang department head kag isa ka staff ng Provincial Accounting Office ang nagpositibo pero padayon nga bukas ang talatapan. Ikaapat ka nagpositibo ang empleyado sang Nulitsi. Sunod sa kay Diaz, ini sila ang naghilanat kag nag-ubo kag nagsipon. Hindi man pabaya ang mga empleyado sa gobyerno probinsyal. Natalana nga magpagwa sang memorandum si Diaz sa Kapitolyo nga magalimit sang pag-cross o kung pagtabok-tabok sang nagkalilain nga mga opisina. Bisan pa ang hindi kinahanglanon nga pagtililipon kasubong sang kinaon kung may mga selebrasyon. We have to inform all the employees. I will issue a memorandum to that effect. No, ang pag-cross offices anay subong i-limit ang bisitahay, ang partihan na yun may kaon na before celebration i-hold anay kay do medyo delikado gid ang aton situation this week and last week. So kita nyo naga-creep in naman siya slowly again affecting our employees. Sa number 4, mga kabaranggayan ginmanduan nga maghimo na sang master list para sa vaccination program sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Sa bulig man sa pribado nga sektor, mas naging agresibo karon ang vaccination program sa Bacolod para sa A1 tubtub A5 category. Wala pa nalakip sa priority list ang mga menor de edad. Pero kadungan man sang pag-inabot sang dugang nga supply sang bakuna, ginmanduan na sang pamunuan sang Emergency Operations Center ang mga kabaranggayan nga sugdan ang paghimo sang master list para sa mga nagaedad 12 anyos tubtub 17 anyos nga luyag
payag magpabakuna. Target sa Bacolod nga mabakunahan ang malapit sa 425,000 ka pumuluyo antes matapos ang tuig. May masobra na sa 95,000 ang fully vaccinated. 157,000 naman ang nakapabakuna para sa first dose ng COVID-19 vaccine. Then ang eligible population ito mga 420,000. So inang numero below 18 years old para sa mga 250,000 na sila. So amo na silang atong nalagson if ever nga may pahanugot na kita nga bakunahan ang 3 years and above or 12 to 17 years of age. Kag subong sini naga-master list na kita. Subong sini may instructions na kita sa ato mga barangay kapitan nga magpa-master list na sila sa mga amuning age group para once makabatong kita sa instruction gikan sa Department of Health, insigida ready kita mag-roll out. Sa number 3, yara sa low risk ang Western Visayas para sa bagyo nga Julina nga sa karon isa na lang ka severe tropical storm. Ang mga biyahe sang motorbang kaagikan sa Escalante kag Sagay City padulong sa Tubuelan, Cebu kag vice versa ang ginkansela bangod sang bagyo nga Julina. Ining base sa mando gikan sa Philippine Coast Guard matapos ginpaidalom sa typhoon cyclone wind signal ang pila ka bahin sang Luzon, Visayas kag Mindanao nga nagalakip sang Northern Cebu. Na-classify naman ang Western Visayas bilang low risk para sa bagyo nga Julina sa gipatigayon nga pagsinapos sa nagkalilain nga mga ahensya sa gobyerno. Ang Negros Occidental ang ginakabigban nga susceptible o kun masabi magaluntad ang pagbaha o kun landslide. Sa Western Visayas may 655 ka mga barangay nga masami may nagaluntad nga baha kag landslide. Si Julina ang naglandfall sa Dimasalang, Masbate kag dangin isa na lang ka severe tropical storm samtang nagapadulong sa west-northwest sa mainland Masbate. Sa number 2, puno na ang Valladolid District Hospital samtang 80% naman nga okupado ang ospital sa Cadiz rason nga makaalarma ang sitwasyon karon. Inisunod kay Provincial Administrator Efrando Diaz nga nagsiling nga okupado ang 35 ka COVID-19 hospital beds sa Valladolid District Hospital. Kung may makagwa na, amo naman ang pagpasulod sang bag-o nga pasyente. May 50 ka hospital beds ang amo nga ospital. Ang 80 COVID-19 hospital beds naman sa Cadiz, 64 ang okupado o kun 80%. Makasarang pa mag-accommodate sang dugang 20 ang 5th floor sang ospital kag ginalauman nga sa mas madali nga panahon magamit ang annex nga sarang maka-accommodate sang 70 hospital beds. Nagdugang nagani order ang probinsya sang supply sang oxygen sa supplier sini bago nagakaubos na ang supply sa kada adlaw nga kinahanglanon. Patag ni Diaz, makabalakang sitwasyon bangod nagakasayuran nga ang mga COVID cases subong moderate to severe amukon nga puno ang mga ospital. Sadto ang puno ang mga healing centers lamang. Pero may pagsaka man sa occupancy rate sa mga healing centers karon. Nagapati si Diaz nga may surge o kung pagtimbuk na sa kaso mahimo tuga na sang Delta variant, labi na nga ulihi naman nagaabot ang resulta gikan sa Philippine Genome Center. Sa sulod sa duha ka semana, gikan sa sulod sobra 600 ka active cases, karon masobra na sa 1,100. Pero ang Provincial Health Office suno kay Diaz ang nagapatud pa antes makadeklara sang surge o kung pagtimbuok sa kaso sang COVID-19. In other words, during that time before, ang symptoms milder or moderate. Subong diri ka na sa moderate to severe. So, ang tao wala ka kadto sa ospital kung hindi man lang severe o hindi siya ka
kung ka-manage man lang siya sa iyang symptoms mo. So it's really cause for alarm because again the symptoms are getting to the severe side, and muna oxygen is also getting to be in demand, no? Aside from the oxygen we produce from our oxygen plant, nag-order pag kita additional nga halin sa supplier. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka 23 anyos nga iloy nga nagabusong ang patay pati ng iyang lapsag bangod sa COVID-19. Ginasiling nga ini siya ang nag-self-medicate. May report si Nico Delfin. Setyembre 5, isa ka 23 anyos nga iloy nga nagabusong sang 7 ka bulan nga lapsag ang nagtaliwan upod man sa lapsag. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod AUC, Agosto 27 pa suno sa iya sang nagbatsyag sang sintomas ng COVID-19 ng pasyente antes ini nagpa-admit sa ospital sang Setyembre 4. Isa lang kadlaw sa ospital ang pasyente kag nagtaliwan. Gani pangabay ni Sorongon sa mga pasyente ang mga likawan ang mag-self-medicate antes pa man maglala ang balatian. Kag ang aton gid sumugin emphasize sa pumuluyo ang early detection, early treatment, early diagnosis. Kag hindi gid nila pagdaladalon ang ilang nga sakit. Nga kung hindi kita mag-seek treatment, kung tago-taguon tang ginabatsyag ta, kung mag-self-isolate lang kita, mabutang kita sa peligro. Kay wala ta kabalo kung paano mag-atake sa lawas sa si COVID. Unvaccinated siya. Unvaccinated pa ni siya. Ang baby, ano ang ka-months, daw? Pila ka-months? Ano na lang pa lang siya, mag 7 months pregnant. Sa records ng AOC, nagasaka panaog ang kadamuon sang COVID-19 cases sa Bacolod humalin sang nagligad nga simana. Pero nagsaka sa 72% ang capacity utilization rate sa mga ospital, tugaman sang COVID-19 cases nga kalabanan severe cases. Dugang pa ni Sorongon, ining kabangdaran kun nga nagapabilin man sa alert level 3 kag moderate risk ang Bacolod. Gani inanaliwat ginhinyo ang Task Force Disiplina kag Bacolod City Police Office nga pabaskugon ang kampanya batok sa paglaptas ng virus, ilabi ng pagpatuman sang minimum health standard protocol. Okay, kung makita mo kisa, for example, subong ni nga September pa lang 15 na aton nga mortality. Ano pa lang ta subong September 7. So that means say nag-average kita 2 deaths per day. So amo ni ang mga ginabantayan sa Emergency Operations Center. That's why aton subong ginapabaskog ang aton preventive aspect. Ang Bacolod ang magapabilin sa General Community Quarantine with heightened restrictions tubtob Setyembre 30. Gani ginalauman sang pamunuan sang EOC ang kooperasyon sang pumuluyo agud mabuhinan ang kadamuon sang COVID-19 active cases. Ilabi ng kahangawa nga tugaman sang mas makalalaton kag makamamatay nga Delta variant. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka manugbatsoy nga sa likod sang kilala nga mga batsoyan sa Bacolod ang padayon nga naganegosyo bisan pa nga nagsira na ang iya mga ginaobrahan sa do. Ang iya nga secret recipe sa iya nga batsoy sa report ni Romeo Subaldo. Batchoy is life. Ini para sa manugbatchoy sa sunod na sang halos 50 katuig nga si Roberto Pasilan. Halos sa bilog niya nga kabuhi, nagaluto siya sang batchoy. Nagsugod siya sa edad nga 14 anyos. Naga-assist lang siya sang una sa batchoyan sang iya nga tiya sa Iloilo. Kag may isa ka doktor nga nag-ayo sa iya nga dalon siya sa Bacolod para mangin manugtimpla sang batchoy sa kilala sadto nga Dos Amigos sa tabok sang Libertad Market. Nakita ko ni Dr. Supido, tagyas ni Dos Amigos. Taga Iloilo na galis ang tagiya. Oo. Suplatan niya ko, yung istorya niya ko nga kung pwede, nga isa iyo may batsuyan siya di sa Bacolod. Oo. Ang iya manong batsuy nagbisyo-bisyo ko. Way ko sing maluto. Oo. Iya ko pa-extrahon, kuhaon niya ko. Magunting siya sa mga panakot, maabot mo nga kabisado niya na ang iningal ubrahon. Bisan wala nagatulok, eksakto ang pagkagunting sini. Nadala pa siya sa negosyante nga si Ricardo Yanson sa Cagayan de Oro para magsugod ba dito sa batsuyan. Nakapangasawa siya kag nagpauli sa Bacolod sang nakaobra sa isa ka hotel. Kaginkuha naman sang kilalaman sa nga batsuyan nga Tavis. Siyam ka mga branches ang iya ginilibot sa sining nga batsuyan para lang masiguro nga eksakto ang sabor. Kuha ko ni Kapironsi. Tagiya sa BCG. Oo. Nagpatindog siya batsuyan, amo to ang ngalan Tavis. Ang Tavis sa downtown so nakakilala gid. Tavis simple pod ang ngalan. Ang sugod-sugod ko inang Alisares Aranita daw, corner building na iyan na sang ugangan niya.
Sa dalom na building, ginimo niya nga batsuyan. Matapos ang masobra sa isa ka dekada, nagdesisyon siya nga magsugod na lang sa iya kaugalingon nga batsuyan. Ini ang Globerts sa Lizares Street sadto sa sulod naman sang halos 2 ka dekada. Subong 5 na siya katuig diri sa may Rojas Street naman. Glory Birds na ang ngalan sa iya nga batsuyan. Classic ang iya nga store. Makita diri nga nagakabit ang baboy kag atay. Hindi ini kuno for display purposes. Ini para mapatulo ang mantika kag para hindi madali-dali panos. Para ang iyab na mantika na matagas lang na. May purpose na gali, hindi na gini for display. Hindi na madagyan singano niya mapanos. Kaya kung sila may tendency nga kung hindi yung paglapuhan, ang iyab mantika na magsibo, ga lisno ng baho. Sunod sa iya, pareho sa iban nga batsoyan, asin kag kalamay ay nagadala sa sabor sang batsoy. Pero kung nagapangusina ka kuno, dapat ginapalangga mo ang imo ginahimo para manamit man ang sabor sang imo ginaluto. Ini kuno ang secret recipe sang mga manugluto. Di ba ako isa, example lang kami, magtulak ka sa isda. Magtulak ka isda. Nag-ara nga daw, kung wala ka sa mod, hindi mo linuto. Tas ay? Doon hindi balance, pero kung mayo ang imo kanya, ara mga silapanan mo na. Dapat ginapalangga mo ginobra mo. Oo, kailangan tatagan mo yung importansya ang ginahimo mo. So, sa ako lang na yan. Pero masing lang yan. Amo na may sikreto. Wala na. Ang iya nga mga kabataan, napatapos niya sa pag-eskwela, pinaagi sa batsoy kag may kaugalingon na gani nga mga pamilya. Sa pagnegosyo naman kuno para maglawig kag para mangin madinalagon, dapat wala ginaintrahan sang bisyo. Grabe Barb, nang sa una nabatian ko gini mga popular na sa mga batsuyan ang Dos Amigos sa Metabok sa Libertad Market kag tabis. Kag main ha, speaking of batchoy, sa panahon subong, do ka Panahon namin. batchoy. Do ka time ni sa report, do ka panumdum ko mabatchoy ko guro ka. Pero imagine na pila ka batsuyan, nagkaladula na, pero siya nagkapabilin gyapon. Grabe bing no. Sikreto gid. Ang recipe. Actually abot ang balya di ba nang hindi sa recipe kundi sa batasan sa nagaluto ang sikreto dira sa pagbatchoy. Discuss ano guro nga bagay ning ang batasan plays a big role. Kag apo ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.